Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ay ning oras kindulong sa kaalwan sa Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Martes, Pitsa 28 na bulan sang Hulyo, tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyo para karon nga adlaw? Aber, daydayon tanay, ano ang grado ninyo sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte? Ano ang inyo nasiplatan kahapon? Kahapon, ang suna sang presidente, medyo kulang-kulang sang mudo, no? Naadaw kaluya kay Presidente Rodrigo Duterte. Gautol-utol ang panghambalya. No, hindi masaputan ang ibang nga tinaga. So, ang pananaw na kon, ang resulta sini, ang nagsulat sang iyang suna, kasunar ka mo, sila ni Presidente Rodrigo Duterte, niya ko daw hindi ka mo kaintindi sang akon ginapanghambal, mas hindi ako makaintindi kung anong ginahambal ko. Ang buot silingon, ang nagsulat sa iya suna, may diferensya. Sila niya pabalik ko, kay Perti Kalawig, luyag ko paliputon, pagbalik nagdambol pagid. Akalain. Porting arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano ang mga bagay-bagay, pila ka mga ginbuyan sang presidente nga posible dilibatihan. Isa, amo ang pagbuhi sang silot nga kamatayon sa pungsod Pilipinas sa kaso may angot sa droga. Wala man siyang minagubag-o sa statement sa presidente, lunsay droga, nagliligad nga mga suna, droga, ikalima, droga gyapon ang gintutukan. Tisiling sang presidente, tingwaan ko, nga ipasargid inang silot nga kamatayon pagi sa lethal injection. Ginsuspend na inis ang tuig 2016, karon ginbalik ya, posible ibalik, bangod kay man kalyado niya, laban ng ara sa kamara. Posible ibalik ang silot nga kamatayon, siling ko, dilibatihan ini, kay sigurado, ang simbahan magapamalabag sini kung ibalik ang silot nga kamatayon. Ikaduha, nga talalupang doon ang paandam sang presidente sa Smart ka Globe Telecom. Sila niya kung hindi nyo pagkayuhon ang inyong serbisyo, posible nga kakasan takamo lisensya kag i-revoke ang inyo sini frequency. Ba daw ibisibiin guaya? Daw arangkahon niya. Anyantes matapos ang akong termino, preparar ka mo kung hindi ka mo mag-improve sang inyo sini serbisyo. Amo inang mga pila katalalupang doon. Kag ang iya sini pitik kay Senador Franklin Drilon. Nya Drilon, imo ya personal ng imo, kabalo ka mo kung nga, nya daw, oligarki ha, pero do ka klaro, do ga dipinsa ka sa pamilya Lopez, hindi oligarchs niya ang mga Lopezes, ba,
asiling sang presidente daw lain buot ya, inangot pa mo, niridlo ng duwanyak bata sa anti-dynasty nga hagna, nga ginaduso, nga sa subong, wala maaprubahan. Ang iyan ni Dilon gasugid na sa tuod, anti-dynasty, tituod man, si Presidente Duterte, Presidente sa Pungsod, Pilipinas. Bata ya, kongresista. Isa ka bata, mayor. Isa ka bata, vice mayor. So, ang silingon, paano nga kakason mong anti-dynasty kay kung imo inaarang kadahon, una maigo ang presidente. Anano pagit ang mga talupang doon? Ang West Philippine Sea. Tiadlo ka siya magira, natural Magira kay mula kapadaog. Isang presidente niya, ang ako niya mga soldado, pawayon mo na China, daw hindi man amo. Daw wala pa daog, ang buot silingon, amo na ang pipila. Ka mga kaundan, ang makita naton, nga kaundan sang suna ni Presidente Rodrigo Duterte, lunsay dilibatihan. Tiya pilang grado nyo? Wala pagbulubaylo, jutay ang ginbaylo, laban, druga. Halin pagpungko niya. Una, ikadua, tatlo, ikapat, ikalima nga suna, ang kaundan, laban, droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42, mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable
Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag Action Radio Philippine Standard Time Lasai 47 diri kita ya sa sitwasyon sang syudad sa Bacolod naguluwa na mga fake news nga kuno ipaidalom na kita sa enhanced community quarantine bangod kay madamo na ang nagtuluhaw nga balakihan inigo sang kagaw coronavirus. Nagagwa sa social media nya Agosto 1 enhanced community quarantine na balik ang syudad sa Bacolod. Pero siling ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nya hindi natuhod fake news ina kay wala pa makapalayag ang syudad sa Bacolod. Di kalabanan ko no pitsa 15 kag katapusan nga adlaw sa bulan nagapalayag ang Malacañang National abi kag IATF National. Wala kitaya sang mahimo kung ano ang aton dangtan diri sa syudad sa Bacolod, masalig lang kitaya kung anong mando sang national kag IATF National. Ti bisan gani sila kuno kung si pamatian ta si Vice Mayor, wala gani sila kabalo kung ano ang mga desisyon sang IATF National sa Agosto 1. So ining nagalapta nga balita nga mabalik kita sa enhanced community quarantine, wala pa ini sang kasigurduhan. May ara nga nagapangabay. Kung mahimo, bisan pila ka semana ibalik lang kita, kaya daw nagalain, daw galala ang sitwasyon sang ginaigo sang kagaw diri sa syudad sa Bacolod. May ara lockdown diri, may lockdown dito, may ara Old City Hall nga lockdown, kag iban pa. So ambot silingon, gasaka ang biktima kag ginaigo sang COVID-19. Pero kung enhanced community quarantine na paggambalan, sa nasiling na wala pa sang kasiguruhan. Pero lapit na lang, pitsa 28 subong, 28, 29, 30, 31, posibilidad sa sinang mga inadlaw, makabato na kita kung anano naman ang mangin kapalaran sang syudad sa Bacolod. Mabalik bala kita sa enhanced, mabalik kita sa general, o kung magapabilin kita sa modified. Ang tanan, wala pa sang kasiguruhan, kag wala pa sang kamaturan ang nagagwa sa social media nga mabalik kita sa enhanced community quarantine. Action Radio Philippine Standard Time Lasai 50. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Action Radio Bacolod man sa gihapon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon... Action Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Ang suna ni Presidente Rodrigo Duterte, inulan man, marcha protesta dire, protesta wala kagtuo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Nagligad siling sa sulod lang sa compound sang University of the Philippines kahapon na
Bisan sa pamahog sa COVID-19, nagpudag-pudag ang nagprotesta batok sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Bilog nga Pilipinas, kada probinsya may ara kaugalingon nga pagprotesta. Bisan diri sa syudad sa Bacolod, kinupdan ini sang simbahan, kaparian, mga kabataan, estudyante, subong man ang mga grupo sa pagpanguna ni Gobernador Lito Coscolluela, Bayan Negros. Ang mga singgitan, ibasura gid ang anti-terror law. Subong man ang panawagan sining mapintas nga ni paghatag sang prangkisa sa ABS-CBN, isang pinakadako nga television network sa bilog nga Pilipinas. Pila ina sa mga ginadimanda kahapon. Tiga pakita nga 75% mo surbes ang SWS, ang luyag ibalik ang mga programa sa among television network. Ikomparar mo abi bilog nga pumuluyo gasiling ibalik ang nagbasura lang 70 kabilog lang nga miyembro sang kamara. Ang tingog sa 70 ka kamara hindi na tingog sang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Tiyang pumuluyo ang tingog na gasiling ibalik. Ang nagapamalabag 70 lang katao, ang malain kay mga opisyal pa sang aton sinipungsod Pilipinas nga mo kuntani maghatag trabaho, amo ang maghatag development proyekto sa pungsod Pilipinas sa ilang mga distrito. Ang natabo ya, sila pa ang nagkakas trabaho sa mga 11,000 ka mga trabahante sa among television network. Nangin berdugo sila. Pagkatapos masiling sila nga ari ang mga programa, kapag hulam ang gobyerno, sap kag iban pa, ipanagtag sa mga pigado, ipanagtag sa nawadaan trabaho, ipanagtag sa nagkalaputo nga mga negosyo. Pero ang kamaturan sa likod sina ariyaw, ga-income ng tao, gatag pabuwis, ang among television network, amo paya ang pinasira, kag pauntaton ang operasyon. Di kundi baliskad, daw hindi amo, ginpili ka para sa tao, para maghatag ikaw sa palangabuyan, ang natabo ya, ang 70 ka mga kongresista, nagdula ya sa palangabuyan, kag pinagutman posible matabo ang 11,000 ka mga empleyado sa among television network. Daw hindi amo, no? Aksyon Radio, Philippine Standard Time, lasay 58 na. Oy, sa aton mga kautur. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, revolte
Sir, handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last city size, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal,
national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.